Karon nga adlaw Biyernes pitsa 10 na bulan sang Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw? Isyu politika. Ba nagpasalamat kuno si Congressman Greg Gasataya sa 34 ka mga barangay kapitan padayon nagasuporta plus may ara pa sa pihak nga partido politikal. Manny Pacquiao gapanagtagkas kag mga pilapagid ka mga relief goods siling ni Manny Pacquiao, hoy mga opisyal, wala man sa siginhambal nga ngalan nya ipanagtag nyo na, ibalik nyo na sa tao ang inyo kinawatan. Akalain na puwerte. Ang Philippine Bar Association nagtanyag libre nga legal nga serbisyo sa katapos ang media nagapatubang kasong libel. Libel gani, isa ka media naman tumba na naman. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 34 kuno ka mga barangay kapitanes padayon nagasuporta kay Congreg Gasataya. Di pila ka barangay 62, 34 may ara pa kuno sa piyak nga partido. Di magapapili sa liwat kongresista dire sa syudad sang Bacolod. Puwerte ni tungao nila ini mati din kakas na siya sa Grupo Progreso sa grupo ni Mayor Bing Leonardia. Hasta subong, wala pa kita sa nabatian kung bala makigalyansa man si Congressman Greg Gasataya sa pihak nga partido. Inaaton anganon pag-abot sang nagakaigo nga panahon kung bala may ara na siya plano nga bagsaylo sa Grupo Asinso. Di siling sang kongresista magluwas sa iya na pundar nga relasyon sa amo mga opisyales sa barangay nangindako man nga kontribusyon ang ila ginhimo nga desisyon kag ang mga proyekto kag programa nga nahatag sa iya talatapan ginpasalamatan sining mga barangay kapitanes. Pertino daw nagsinipak-sipak pero te ang away subong hindi man niya inkwentro kay Congressman Greg Gasataya kag kay Mayor Bing Leonardia. Alkalde man niya padalaganan ni Mayor Bing Leonardia samtang kongresista man niya ang padalaganan ni Congreg Gasataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Babalik. Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon at
Action Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Kabalita kag isyo idul. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon
Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon. Siling niya, hindi niya baklanay buto. Ining pagpanagtagla kwarta kag relief goods para sa mga imol nga kinanglan amuning palayag ni Manny Pacquiao presidential aspirant. Nagsabat siya man mga kritiko, nagsuwestyon niya unta na ng pagpanagtag kwarta. Tagsa magbisita ka sa mga probinsya nga magkampanya ikaw. Sabat ni Pacquiao, niya nahisa lang kamo. Kung gusto nyo, sundan nyo ang ginahimo ko. May palabtik pa si Pacquiao sa mga opisyal sa gobyerno. Wala man niya ginambitan kung kadesino. Siling niya, abi niya, ang kinawatan nyo, ibalik sa tao, ipanagtag nyo na. Medyo perting-pitik ni Manny Pacquiao. Niya perting panguot nyo sa kabanda. Niya ibalik sa tao, kinawatan nyo. Mo sinong bot niya silingons ni. Suno kay Manny Pacquiao, niya batasan ko na niya nga manghatag kwarta kag bulig. Halin pa niya sa 2012 ga panagtag na kuya kwarta. Nya hindi ko niya paguntatan, tob-tob siling ni Manny Pacquiao nga magmando na ang Comelec nga ginadumili na ang pagpanagtag kwarta kag pila ka mga relief goods. Pero mintras tanto nga wala pa magmando ang Comelec, sigihon ko niya. Kamo nga nahisa da, kung luyag kamo magsunod, panagtag yung kwarta nyo. Kama nga mga opisyal da, kung wala kamo mahuya, ang inyo kinawatan, iuli nyo sa tao. Akalain. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 53. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
Radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tapo sang media. So, linutang naman. Igogid sa ulo si Jess Malabanan. Nagasakay sa motor ang naglutang suno sa Pampanga Press Club. Si Malabanan, 58 anyos pa lang ini. Correspondent ini sang Manila Times, Bandera, Cagrioter. Nanawag ng asawa ya sa Press Club.
Sila niya buligi kami dire, kay ang bana ko ginlutang sa sulod sang ila balalgiaan sa Kalbayog sa Western Samar, mga alas 6 sang gabi. Suno sa iya asawa, napatay ini siya sa pilas nga igo sa ulo. Galantaw kuno sila sa telebisyon mo, kag sudlon kag lotangon. Ti ang report nga nabaton sang kapulisan, ini siya gindala pa sa hospital sa barangay Trinidad sa Samar, ginprunsyar dead on arrival. Pertino, ginasulod na sa balay subong ang pagpatay sa media. Amo na siling ko bala. Ginakondinar nato nini. Pero nagsala ni sila. Patyon mong isa ka media. Patyon mo ang isa kagatos nga katapo sa media. Mga abyan, ipasiguro ko. Libo ang magabulos. Ti itugyan tani kay gapalak man subong ang PNP, ang aton gobyerno, gapalak na kung mahimo tagaan hustisya gid ang kamatayon sa isa naman kakatapo sang media. Dihamak na ni nagkalamatay. Inita na pag-isipon nagligad sa panahon lang ni Presidente Rodrigo Duterte, aba, ginatos na ang nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:01. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingog. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.